Uns. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas, mataas nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time. 21 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa aton nga mga kabombo, kadasig lang sa mga inadlaw naton, no? Martes na kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 5 kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilla. Updi naman ninyo kami no tubtubla sa isang takna
Subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragap panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga bombo patrol reporters sa field. Subong man atong mga bombo volunteers kag bombo correspondent. So, pala ka maragap pangunang mga balita. Nga ito niya nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day. Nga ito niya nga diskusyonan. Pinaya ka maragap pangunang mga balita. Ito niya nga paghahatagan sa pagtamod ha. Subong sining Martes nga edisyon sang ato niya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapangunang mga balita local. Martes subong yang adlaw. Petsa 5 iya mga kabiran sa bulan sa Abril, no? Price rollback sa presyo sang gatong. Grabe, no? Price rollback kita sa presyo sang gatong pero tingi syempre gina big time kapila kita nag big time oil price hike pero ma-rollback kita karon sa diesel sa diesel sa pila. 1 peso and 85 centavos per liter. Gasolina, 2 pesos and 30 centavos per liter. Ang kerosene, 1 peso and 65 centavos per liter. Last week, pilang aton gin oil price hike? No? Hindi maagwanta. Sige, kag subong man sa aton iyang mga kauturan, kag sa aton iyang mga kabombo, sa dugang pa iyang mga balita local sa subong iyang aga, chikeron manaton no ang sa bugos lang iya nga bulan sang Marso, March 1 to 31 ang mga katapos ang kapulisan ang PDEA nag-aresto sang 70 tanan ka mga drug personalities sa driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. To all in all, ang mga nakumpiskar nga mga illegal nga droga naglabot tanan iya sa 5.3 million pesos. Kag subong man sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Sa dugang pa nga mga balita local sa subong iya nga aga, ang syudad sa Bacolod ginpahamtang sa yellow alert. Magambal kay yellow alert sang Commission on Elections, yara na iya mga kabinan sa intense political rivalry. Intense political rivalry. Karon bala diskusyonan tani sa aton nga mga kabombo. Kaga sa dugang pa nga mga balita nga ato nga tutukan sa subong yang aga diri sa ato nga pagpangalagad no sa mga balita pungsud nun nga ato nga diskusyonan. Si President Rodrigo Duterte tinagpahayag na sang suporta sa iya sini nga bata. Amal na tiway ako sa iba niya suportahan ang akon bata syempre no sa pagka-vice presidente. Why na kuno sang iban pa? Until now, way pa ni kadeklarar ang aton presidente. Sino yan ang iya sini nga suportahan nga mangin masunod nga presidente sang pungsod Pilipinas. Kag subong man, speaking kay President Duterte, hambal niya tiginaduso niya ang pag-amendar sa aton iya nga constitution. Yan ang matabo, no? So, mo ning mga proposal, no, sa presidente sa iya sini nga speech, no? Matigayon ay han ini. Sa mga kauturan naton, are you in favor of that? No? Sa pag-amendar sa aton iyang 1987 Constitution? Sige. Kag subong man sa pila pa iyak ang mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan sa subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan ang mga nagapanguna nga mga balita gikan sa luwas sang pungsod. Si Ukrainian President iya mga kabinan, no? Sa aton nga mga kauturan, tambong ni siya sa Grammys Award bla. So nag-apilar siya sa iya nga mga fellow nga mga artists nga ti magbuligid no para sa kalinungan iya mga kabinan sang Ukraine. Until now ay pagidyo syempre kalinungan So mayara siya iya mga kabinan sang biggest appearance si President Volodymyr Zelensky sa Grammys no sang kahapon sang aga oras sa Pilipinas sa paghingyo sang suporta para sa pungsod no
Sa mga top artist iya sa industriya nga tabunan ng giyera gamit ang music. Kag speaking sini iya mga kabinan sa Ukraine, hibaloon naton ang na-injure ni man sa isa sa utod naton nga OFW. Almost a month after siya nga na-relocate isa ka Filipina, no? Subong yara na siya sa Spain. Grabe man ang struggle, ang pagtinguha nga makon mo ma-relocate ka. Tiway siya nagpauli diri sa Pilipinas, kinanglan niya gyapon iya nga magtrabaho. So ka-survive gyapon. Yara siya sa Madrid, Spain, sa aton nga mga kabombo. Kamustahon ta si Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Ang ato na subong nga bombo correspondent direkta sa Spain, halin ni siya iya mga kabinan sa Ukraine. Okay? Sige, kag subong man sa subong iya nga aga. By the way, sa balita nagikan sa patag sang hinampang, 90% na nga preparado ang Qatar nga mag-host sa palabuton nga FIFA World Cup 2022. Sige. So initanan ang ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga samtang kita ay nagapangalagad dirigid lamang sa Lunes iya mga sa Martes rather nga edisyon sa ato niya palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Kamusta ka mo dira sa ato niya mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo? Today, another day naman no sa pagbugtaw, sa pagtrabaho, sa pagkayod, di mo manggid niya, no? Every day, hindi man kita yung mahimuyong, pwede makapahimuyong sa atong tagsa ka mga panimalay, especially kung mo lang ginambal nila nga isang kahig, isang tuka, or especially sa mga kauturan man naton mga remedyo general, sa mga kauturan naton nga kinahanglan tayo magtabugtaw kag magtrabaho, no? Magluwas na ni sa mga kauturan ta nga maski hindi ya magtrabaho ya, okay lang kay makasurvive lang niya, no? Sa mga pensyonado, pero sa mga utod naton nga kinahanglan ni magmata aga pa, temprano pa, kay amugid na kung nagapangabuhi kita, no? So bugtaw na, bangon na, 35 minutos na nagkaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Kasi mawili kita sa bulubarikuto, tabad ganit nila, early bird catches the worm. Pero, although sa aton yung mga kauturan, diskusyonan tatani ang oil price rollback. Do sa hambal pa lang nga rollback, dumalipay ka man tani, no? Uy, may rollback sa presyo sang gatong, pero ay, no? Ang rollback dari iya mga kabinan, ahaw sa, ni gani, no? Portek jutay, hamunin bla. Why gid kita, why gid kita, na excite Dito okay naman kay tinga ang oil price ay kuya pa ni mabawi mo. So second time pa lang ni Abril kita subong, no? Ikaduha pa lang ni nga tion subong April 5 nga nag-oil price rollback. Ikaduha. Pero ang oil price hike kunisipon naton halin sa pagsugod iya mga kabinan sang sinilang nga 2022 so sa pagkadamo na. So, ang diesel roll back by almost 2 pesos, meaning 1 peso and 85 centavos, and ang gasolina sa 2 pesos and 30 centavos. No, may mga gas stations effective 6 a.m., may mga gas stations naman nga effective 12 midnight. Okay? Ang ini nga rason among the factors nga that led sa pag-decrease no sa ginsight gani sang Department of Energy amo ini siya ang America moved to release oil nagikan sa reserves. Okay? Sa pinaka-latest nga monitoring sang Department of Energy as of March 29 sang tinalikdan, by the liter prices ang gasolina, diesel, kag kerosene have seen nag-increase, no? May net increase, ha? Net increase. 18 pesos and 30 centavos sa gasoline, 27 pesos and 85 centavos per tig ng saka sa diesel, and 25 pesos and 75 centavos halin sa pagsugod sang tuig. Could you imagine?
Halin iya mga kabinan sa pagsugod sang tuig. Ang na-increase na naton sa gasolina, 18 pesos and 30 centavos. Sa diesel, 27 pesos and 85 centavos. Kag sa kerosene, 25 pesos and 75 centavos. So kung tanawon mo, layo pa katama sa rollback Nag-rollback lang kita subong sa 1 peso and 85 centavos. Ay increase. Tako na gid siya. So, why pagid siya makabalik? Di bla? So, mata na ganito ka good news man para sa mga kauturan naton kay nag-rollback pero ahay. Mag-rollback tiningi-tingi lang. No? So, mo gining mabudlay nga sitwasyon naton subong. And speaking sa aton nga mga kabombo sang rollback, chekero naton live mismo sa gasoline station iya mga kabirandriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, si Bombo Carla May Defensor. No? Kung epektibo today, ang pag-rollback na, ara na, naka-reflect na sa presyo no nga gina-post sa somehow do board sa bulletin na gin-post dira sang mga gas stations. Kay iba, hambal ko na, may ara 12 midnight, pero ang kalabanan, basi 6 a.m., chikero naton si Bombo Carla May Defensor sa pihak na linya. Bombo Carla, good morning! So, good morning, Bombo. So, live naman kita drismong sa isa naman kagasolinahan dito sa Dalalakson. Bombo, usually, ito sa may kagkesa mo niya perdi Bombo, ang nag-rollback alas 12 sa kaagahon Bombo. Anti makita din naton nga nagdubo na Bombo, di kilala man. So, 2 ka piso ang nubo kung sa gatong Bombo. Anti so, ate mo ni Guru ginambal sa ato sini nga mga kauturan ng mga drivers nga hindi sila magpati sa mga rollback Bombo. Kaya tito weekon man sa gihapon, pagkadason nga simana, ipasaka man sa gihapon ang presyo sa gatong Bombo. Anti sa gihapon, no, amo maningay sa gihapon ang hinyo sa ato sini nga mga drivers nga kung pwede nga magalubo ang presyo sa gatong Bombo. Anti subong ariyo ang presyohanay diri subong sa Caltex Bomboan. So sa ipakita naton Bomboan, no, ang presyo sa gatong diri sa may Caltex ang di kita na sa pagnubo, no, to 2 pesos and 30 centavos sa gasolina. Sa diesel naman no 1 pesos and 85 centavos, sa kerosene 1 pesos and 65 centavos. So subong ari na Bomboan, no, ang presyo sa gasolina Bomboan, sa diesel 69 pesos and 43 centavos, sa silver Bomboan 67 pesos and 55 centavos, sa platinum 68 pesos and 30 centavos Bomboan. So amo ni subong ang presyo sa gatong Bomboan subong kaagahon o kung subong Martes nga adlaw Bombo. Oo. Amo na gid lang ginahambal Bombo Carla, nag-rollback tuod. Dumakambal kita subong yang aga, at least mag-good news kita sa mga kauturan ta. Pero tido medyo maluya-luya kita maghatag subong sang good news kiti do hindi man kita malipay Bombo Carla kay nga ti kadjutay sang rollback sa ginlawag ko gani kay ina ti almost 30 pesos na ang na-increase sa pagsugod lang sang tuig, tapos maka-rollback ka, almost 2 pesos, paano man na makabawi man, Bombo Carla? Yes. Abogin sakto ginaawang Bomboan, no, kanda ko gisang ni tawag ang sa gihapon, dako gid sa gihapon ng presyo sang gatong Bomboan, do hindi makabawi sa gihapon kilalang man pisos lang man, no, 2 ka pisos ang ginubo sa gatong Bomboan ang sina-expect naman sa mga kauturan natin sa mga drivers na balang mabalik wala Bomboan sa 50 pesos, 50 pesos, okay pa, no, makapauwi na ini sila, makapauli na ini sila sa ila sini nga mga piyaki Bomboan, makabakal ini sila bukas sa sudan, no, at the same time may pang budget pa sa ila sini nga
pamilya. Bombo, anti sa mo siguro nga presyohan ay bombo, anti gamay na lang gid no, nga mapauli sa aton sini nga mga drivers sa ilatag sa tagsa ka mga panimalay bomboan. Bombo Carla, taas gyapon sa ginlawag mo gani nga presyo bago lang, no? Kag ginaara man sa aton video. Taas gyapon, ma-close up kita jutay Bombo Carla. Taas gyapon Yes. ang diesel kumparar sa gasolina. Yes, bombo, taas sa gihapon ang diesel kesa sa gasolina. Bombo, anti kung nagigadi ti taas ang gasolina, no? Subong ang diesel naman ang nubo. Ang gasolina mas nubo. Yes, ang gasolina ang mas nubo sa diesel. Bomboan. So, imagine. Ay, nako, bomboan. Ti amo ni subong, no? Ang mga QJ, ang mga kalabanan, din nga sa, sa presyo sa gatong bomboan. Although hindi nawasay ang makitaan mo subong line of 6 pero almost lapit gyapon Bombo Carla sa tag 70 kiti 69 something 68 something. Pero at least base next week ang ginakabudlay gid sinibla Bombo Carla nag-roll back subong jutay dayon pagka next week birahon niya naman in case kabay pa hindi amo nang matabo. Yes, ang magigani, bombo, kabay pa nga mag-roll back pagid next week, bombo, hindi kaya magasaka naman, basta bala ang saka, bala bombo, 3 pesos, bala hasta sa 5 pesos, bala bombo, Mugani. So, kabay pa nga magnubo pagid, bombo, isang piso na lang gid, ang pagnubo, at least ganubo, saya amat-amat, bombo, hindi lang siya pag-gulpihon, taas ka, kung magtaas ka dati, lang, kung magtaas si bomboan, tagko ang taas nga ako maglubo, sintimos lang bomboan. Ti kamusta da subong Bombo Carla? Damo ni sila supply da subong? Subong nga bomboan ang pamboy no, kami nagapatugtong bomboan. Anong kapatugong subong? Isa ka ba ni bomboan? Isa ka BPO bomboan no, ang Okay. tugtong subong sa agahon. So, ikamusta ni nato no kung may mga supplies sila sa gatong subong bomboan. So, amo nino ang sitwasyon di palakalaka ang tugtong no sa mga gasolinahan diri sa may area sa Dalan Lacson bomboan. So, subong aga kay aga pa lang expectada naton ang malaka nga pagtugtong pero mga lodlaw mong anti ini ang kinahanglanon gini sa aton sini nga makulturan kag ini si obligado gid ni sila yang mag patugtong bomboan linggid bomboan kay naga nagka-plaster pa ang pump boy diri bomboan at the same time sa fear no diri sa may area sang Caltex subong bomboan ang na feature nga nga presyo sa gatong bomba. Kay sila ni, ang isa sa mga early nga mag-change blast ang presyo, kay ang iba niya Bombo Carla, mga 6 a.m. pa na mo. Yes, usually gid bombo 5 a.m. to 6 a.m. usually ang Shell bombo anti so alas 6 gina sila yan change ang ila sining presyo sa gatong kag ang sa may petrol kung kaisa 5 a.m. kag kung kaisa mera man 6 bomboan ini ang permi gini ang Caltex bomboan ang una no nga naga post sa ila nga presyo sa gatong bomboan. Amo gani man. Kagang ina dira nga gasoline station Bombo Carla at yung mga pribado na dahil nagapatugong kay ang mga private kay ang Yes. mga jeep ya sa lain naman yung mga gasoline stations. Bomboan. Oo, hambal ko. Ang private na dira kalabanan ga patugong nga dira nga mga nga gasoline station. Yes, bomboan kalabanan na private na diri ang nagatugong kag ang may mga trucks pala bomboan usually diri na sila yung patugong bomboan. Sorry sir. Sir, mama, kung siguro ang available nyo ngayong aga, siguro ang available nyo gatong sir? Oo. Available ka na.
Okay, so buta tanan bombo ano. Tika gabi sir, wala man siyang damo patugtong. Okay, so wala man gyud sila isuligid babaan niya damo ginagpatugtong nga kagapon babaan tungod nga ano nina nga nabalaan Manila nga madugo subo nga adlaw babaan ang katong. So available tanan babaan nga ano ni nga ang gatong available diri tanan nga gatong sa may area sa Caltex babaan. Bangin tingop nila ang patugong sa tiarikdan kay kagdayon sub kada Martes naman a Bombo Carla. Pagka Martes sidra naman sila patugong subong kay tikbalo sila manawag ang presyo sa Yes. subong adlaw. Although jutay lang pero at least makabawi-bawi man jutay Bombo Carla. Yani mana bombo ti piso 2 ka piso ang pagnubo pero at least bombo nagnubo ang gabay pa next week bombo manubo pagit nga kay tiyang mo gini ang ginapangayo isang tanan nga magnubo ang presyohan na isang gatong bombo. Okay, sige. Antes ka mag-extra Bombo Carla, why nagaulan subong, no? Basta lang ang palibot. Sa subong bombo gusto nga mga tiniod wala at least kita diri sugod sa palalagip kung wala naman bombo bantayan ni naton di ba kung bunok ang madamon na lang gabi do nagbunok kita bombo so okay man gali kung nga aulan man para at least nga lesson pala ang kaginot grabe man kung kaisa bisan na gabi nagiging bombo nakabatong bisan nga perte ka init bombo. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bombo na mo yung report sa gikas sa patrolyo. This is Bombo Carla Media para sa Pagpasang Radyo ng Pilipinas. This is the overall number 1 sa Bacolod. Sa Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong agati. Siyempre ara naman kita sa mga gasoline stations or sa isa sa mga gasoline stations diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Agod nga checkyaron aktual nga checkyaron naton ang gin-announce ang tinalikdan pa man gin-expect na ni nga oil price nga rollback. So ang isa sa mga gasoline stations diri sa Bacolod nga amo ni kasami isa sa mga early gidya 12 midnight pa lang niya naka-change na sila yung presyo whether mapataas ang adlaw or mapanubo, no? So nagnubo siya tuod. Although hindi mo makitaan sa board sang talikdan nyo, do kasakit sa mata nga makita mo, shitty ang puno sang presyo sang gatong. Subong nagbalik sa 6, pero tido, mong gyapon kay nga, 69 ang presyo bla, no? Sang aton iyang gatong, makitaan mo ang silver, diesel rather, 69 pesos and 43 centavos. Ang silver, 67 pesos and 55 centavos. Ang platinum, 68 pesos and 30 centavos. No? Ang diesel, hindi magwanta, no? Sa mga kauturan ta, because ang mga nagatughong ni sa salakyan, ang diesel, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, ang mga nagatughong ni sang diesel, ni siya nang diblas ang una, mabakal ka mo sa lakyan nga dapat powered by diesel ang ato ni tughong kay makabulubahado ka, no? Barato siya. Pero subong ya, suli ang natabo, mas mahal na siya subong. And kabaluman kita nga ang mga jeep, dibla, diesel ning ginatughong. So that is why nga gaagunto gina mga kauturan naton iya mga kabinan ang mga drivers, no? Nagaagunto gid siya. Kay kamahal So nag-rollback siya tuod pero pila lang iya sini nga gin-rollback sa aton nga mga kabombo, no? Amo na bla? Alin pa man sang una mo niyang style sa mga oil companies rollback siya da jutay matiningi-tingi pero mapasaka siya taas. No? So, meaning, ang ginubo iya subong sang diesel, 1 peso and 85 centavos. Sa gasolina, 2 pesos and 30 centavos. Effective today. Pero ang ginsaka niya, kung tanawon mo, sa monitoring, ginisip ta, sang halin sa pagsugod sang tuig, subong nga 2022. Ang gasolina nagsaka gid siya by 18 pesos and 30 centavos.
ang diesel by 27 pesos and 85 centavos, kag ang kerosene by 25 pesos and 75 centavos. Ti lugi gid ta no sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, lugi gid ta kayo. So amo na bla gani ginahambal naton bla nga amo na ni siya supposedly ang tion nga makhimo sang tikang ang aton iya nga gobyerno. Amo gid niya ang tion kay why kita may mahimo nga mga pumuluyo eh. So ang aton paglaom sa gobyerno. Supposedly, because na sang oil deregulation law, ito amo gid ang nagpalala sa aton nga sitwasyon because nga wala kontrol, no? Wala kontrol ang gobyerno naton kung anong idikta sang world market. So that is why di ba may mga amendment subong, pero madugay-dugay pa man na. Ang aton iya nga presidente sang tinalikda nag-announce manimatag ko subsidiya sa mga poorest of the poor. 200 pesos to na ginambal niya mo per family. And then, ginmove niya from 200 to 500 pesos. Ang iba nagkahambal nga mga manginilamon man, nga mga opisyal nga titani, dili na lang tabala, instead of mahatag ta subsidy, dili na lang tabala sa pag suspend for the meantime sa tax, sa buwis, sa fuel, sa excise tax nga ginatawag. Kay inaiya, at least, kung wala, isuspend mo na yung excise tax sa fuel, we're only talking sa fuel. Whether sa world market madikta mataas, pero na kung may buhin sang buwis, hindi tamaan kadako ang presyo. So ang gobyerno, hindi magsettle sa sina. Ay ginahambal ang buwis, makahatag pa ni serbisyo, amo niya mo to. But kung tanawon mo, inaiya ha, kaya suspend mo man siya for the meantime, kaya you have to make a decision, gid. No, kung ano gid lang makapayo, that's why nga hindi taman maintindihan ng gobyerno as to why nga sa mga ginapunggan yung hambal. Kaya makinanglan ta magkolekta buwis, kaya paano na ni karon makahatag ta serbisyo, infrastructure. Pero subong niya hindi ta niyan kinanglano ng mga infrastructure ng mga proyekto nga na what we need, inablang urgent nga makahatag sang solusyon sa problema ta, especially sa sa gatong. Kaya why kaya control mo sa world market, dugangan pa ni sa mga oil companies di nga pagpus nga to sa world market taas presyo do pa matsyag mo ya balado inablang duway na sila reserve nga alert gayon ng pagtaas ang presyo inablang do kasubo man nga do makahambal ka na lang balaya nga ano ni ka pamintahan ni sila no so that is why no nga supposedly do amo ginang pinanakan kita iya nga solusyon. What do you think sa mga kauturan ta? Anong mahambal nyo dira? No? Sa ato niya nga mga kabombo. If other countries, amo ning ginambal bla naton, kung ang iban nga mga kapungsuran, mahimo nila ina, no? Nga sa aton hindi haw. Ano gidya ang rason naton diri haw? No? Other countries, makatag gidya bla gilayon sang like ang mga interview bala naton sang tinigdan kay Sir Ty Drogacion dito sa New Zealand, sa kay Sir Ferdinand Galila dito sa Canada. Effective subong nga April. Di ba? Excise tax nila to sa Canada sa pila ka bahin sang Canada, like Alberta kag iban pa nga bahin, i-implement na nila. And ma-update kita sina kung na-implement naman sa iban nga mga lugar nila to sa Canada. Pero amo na bala. So tani no. So dira gid kita makabinig-binag kitabla nga mga pumuluyo. Kay cookies ama kompormiso sa amo ni nga sitwasyon tapos do ka helpless sa aton. Nga supposedly do nagatamwa naman lang gid sa aton ang solusyon sa tuod-tuod lang nga hindi ta na mahimo. How? Nga mapabudlay pa kita. No? Nga pabudlayan tapayang aton iyang sitwasyon
sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. That's why nga we need leaders balay gid jaya nga tudtuod gid, no? Makabatsyag balaya sang kausa balaya sa mga tao nga hindi lang sa iya kaugalingon nga interes. Ara naman ta hambal naman ta sa mga leaders nga ni. Hambal naman ta sa mga presidente nga ni. Tapos ang ibanda yati pwerte na dayon niya nga pagpangapin sang ila nga mga gusto kay nga gusto nga presidente kay kun makomentaryuhan mo mangakig naman na kay ti do hindi iya mag-ugyon sa ila pero tudtuod na iya sa tudtuod lang kun hindi lang gid kita magpabulag sa sitwasyon tan-awa lang sitwasyon naton diri sa Pilipinas, no? Isa na diri mo gid makit-an kung paano magtrabaho ang gobyerno sa tudtuod lang sa sining problema naton sa gatong. No? Ina ba lang tuod nga ka-helpless sa aton kiti hindi man nasala sang present administration ang inang oil deregulation law nga wala kita may mahimo basta kung anong diktahon sa world market itaas man dayon ang presyo tas ang gatong. But kung wala kita dira may mahimo yari may mga solusyon nga pwede kita nga himuon, di bala? Nga hindi ta na paghimuon ng suspension sang excise tax. Because ang sabat sa aton iyang nga gobyerno is that why tayo makolekta nga buwis, ano na lang yung mga proyekto niti. Makapaiway man ang proyekto. In the meantime, or for the meantime, nga wala pa to natigayon sa House ang amendments ang oil deregulation law. Kay kabalo ka, amo na bilay ginambal naton do kaulugot maning mga oil companies nga ni, mga perti man ang pamintaha. Nga do ka imposible bla nga sining a week di kambal ang world market taas amon presyo pagkasunod nga Martes. Pagkasunod nga Martes, taas dayon naton presyo. Nan. So kalami man to sa ginduso nga amendment to sa House to nga ti dapat ma-review sila, ma-reporting maning mga oil companies nga ni. So meantime yung ginahulat ta na, tani no, amo ginang pinakasolusyon ang suspension sa excise tax. Masakripisyo ta dira tuod pero iya direkta nga mabatsyagan sang tawo ang serbisyo nga matutuod sang gobyerno. Ha? Iya. Good morning, Bomboan. Ang sanguna mga salakyan, gasolina ang ginatugong mahal presyong gasolina. Subong niya ang salakyan na convert na sa diesel, mahal na ang diesel sa gasolina. Insakto na, Sir Eric. Ang muna lang, hambal ko kayo na. Subong ka pang hakroy, especially mga utod natin yung mga drivers, mga jeepney drivers, kaya di ba, diesel ni sila. So, sakit-sakit gidya kaayo. No? Sakit-sakit gidya kaayo. So, mabatyagan mo gidya nga ti iban do, hindi na gani magbiyahe, mas-shift na lang sa iban iya mga kabiran nga mga trabaho. No? So, amuning mga realidad, mga real talk ni siya. Why man kita yasang, na gani, inabalang interest, din nga kung nga na diskusyonan tani nga, amo sinia, because nga may gusto ka lang paka malauton. Pero realidad niya sang sitwasyon nga, hindi mo dapat siya paghipusan, no? Hindi mo ya dapat pag-itagob ang imo nga mahambal kay tutuod man giding kakatabo sa aton subong. So that is why nga very, very important nga gahambal kita nga amo ning importante bla, especially subong election time, nga mabatian gid naton ang plataporma di gobyerno sa mga nagapapili. No? Mabatian mo gid bla nga tanan ni sila kabalo gid kita. Tanan man ni sila, mga qualified man ni sila actually. May mga minus-minus lang dira, pero ti kwalipikado man kati under sa aton constitution able to read and write magapili sa pagka-presidente. That is why nga very important nga balikan gid naton nga mahambal kita nga makilala tagiding tagsa ka mga kandidato. Nga hindi lang niya because nga kinanamihan ko na sa iyaya. Kay ti nakabenepisyo ko ni sa iyaya. Kay ti nagatrabaho ko niya sa ilaya ti karon kung maglalayas ni sila yati puluton kuya sa tangkungan kay why nako bi trabaho. But sa general balaya nga pagtanaw,
You are supporting the candidate because may ikasangkol siya. Ang interes niya, hindi lang niya sa pipila, kundi para sa kadamaan. Bomboan, good morning. Kung gin-suspend na lang tani excise tax, tanan maka-avail, tani why na ginabaisan nga subsidy? Correct, Sir Joseph Ray Oiko. Tsakto na. Di bla? Ay, ari pagid ang subsidy ni nga daan, ho? Supposedly, makadto sa mga drivers, anong kakatabo? Ini man niya ang LTFRB, especially ng region, ano na to? Si Direktor Osmeña din na to? Nahataga na solusyon tong mga utod naton nga mga drivers nga madirektagid sa ila ang subsidy? Kay sa tatlo ka tranches nga ginhatag nga subsidy para ni sa mga utod ta nga mga drivers sus nano man nga pagkahimtang duway gid naglalabot sa ila kay do nagkalaladto sa mga operators. Kay manti ang sistema bala ang hatagay sa ATM amo na ti karon kun tabuan mo man ang operator mo yang hakaban man nga hindi pagyatag sa imo kaluluoy ka lang kay ang disenyo sang programa para gid sa mga utod naton nga mga drivers. So sa ikapat nga tranche gahingyo ning mga drivers nga tibi diretsyon yun man sa amon bi anuhon ta win-win solusyon tani. Tinchakto na man ang punto. Kung in the meantime gin-suspend nato ng excise tax, di tanan maka-avail no? Kung bulubahadong presyo sang gasolina, di kundi apisal sa kapuraot sa aton nga sitwasyon ng mga drivers na do makayuhum-yuhum man. No? So that is why do ka balingag kag do ka sikwawi gida. Do hindi mo ya dapat gusto nga hipusan. So kita mga kabalo ko subong tika mga intelligent voters naman gidya sa aton makabinag-binag kita ya sang sitwasyon. Who among these candidates, no? Ang mga nagapapili subong balo ka subong sus grabe pag gidya, no? Nakatabo sa aton bla election time kada mo damo gidya mga balimbing. Kita nila do mayo niya do dre do dako ang persa sus mal shift na sila dayon sa mga suporta nila. Mo man na ang politika diri sa Pilipinas hindi man maagwanta mo ni mga political butterflies man gani. Duway ta bilib, duway man ni mga panindugan man. No? So kinanglan mangin intelligent enough kita na balang makabinag-binag kagidya sa sitwasyon. Hamba ko not because nga panginmatchan mo kandidato mo kay feel mo lang niya. No? Balukot sa dubong sa social media damo gid mga maalam gid mo. Mayong aga bomboan, correct kagid dapat pili kita sang good leader, correct, di ba? Kinanglan ka balugi kita ya magbinag-binag sang sitwasyon. Kaya at the end of the day kung magital-ital ang aton sitwasyon, kinanglan tagidya sa mga leader nga ang interes permi sa mga pumuluyo ang nagapangibabaw. Amo lang ning isa sa gina-example naton subong ang problema ta sa presyo sang gatong. If we have this kind of leaders nga tanaw sang interes sa mga pumuluyo, di makapian-pian gidya Tanawa bala. Ang Department of Energy Secretary tabla. Si Alfonso Cusi, ang DOA Secretary ta. Anong ginahimo niya? Subong ti ara siya sa politika ho. Dusako pa ang appearance niya sa politika kumparar ni sa hatag solusyon sa problema ta sa gatong. No? Di bla na notice nyo na sa mga kauturan ta. So that is why nga do ka maugtas ka na lang gidya. Ano maning ang pagkahimtang ang aton? Why nagid kita sang pwede mahimo? May mga nagatamwa sa aton nga solusyon nga hindi ta na pwede himuon how? Ano gid balaya? Kay kung service-oriented gid daya, ti amo gid ang gobyerno, serbisyo gid na iya. No? Hindi iya kay i-enrich mo yang kaugalingon mo Hindi iya kay pamanggaranunon mo lang o ipamanggaran mo lang ang lawas mo. Ngara kaya sa politika, nagsulod ka da kay no? That's why nga why ang somehow no ka-rich country sa Pilipinas pero nga amo na nga kapigado. Of course, kitaya nga mga tao hindi man lang nato niya pwede isalig sa gobyerno pero tanawa ba lang sitwasyon
Kung ang gobyerno ginahimo iyang role, wala ga-exist ang korupsyon, tapos ang mga tao gatingwa man sa pangabuhi, ito may masulusulhay man tagawa, no? Maski ibombardiyo pa kita sang panahon or sang tiyempo, sang siniya nga sitwasyon, o galing kasami ati, instead of maminsa sang solusyon, no, do, mamintaha pa sa sitwasyon. Amo na. So, amo lang ng aton, ginaplastar naton di, not because nga may interest ka naman nga, do gusto mo may i-put down ka gid, do gusto mo may i-criticize ka lang gid, pero real talk lang ta. Ano lang ginatawag? Sa tuod-tuod lang, sa prangkahanay lang yang nga suwilano, na mo man ginang realidad sang sitwasyon ta subong. Bala? No? 8 minutos na nagkaligan sa oras nga alas 5 sa aga, mapos kita mga kabiyanan for a while, pagbalik sa aton iya nga palatuntunan. Checkero naton, isa sa mga utod naton nga OFWs. Mga OFWs, tani sila ning mga dako man nga ginakontribute sa aton Bombo Anthony sa pungsod Pilipinas. Layo sila sa Pilipinas, gasakripisyo sila para lang makapadala diri sang kwarta diri sa Pilipinas sa ilang nga pamilya. That's why nga mga modern day heroes ni sila nga ginatawag. So check naton mapa Madrid, Spain, tanay kamusta ang tatong sitwasyon. Kay isa man ng OFW naton, gin kamusta ta siya after a month nga na-relocate siya, nga naapektuhan siya ni sang kinagamo ni sa Ukraine. Yung mga utod ng mga OFWs, kantumantan ito sa luwasang pungsod like Ukraine, para nga makapakaon man sa pamilya, bla, mabuhi-buhi, ti. Because ni sang gera, because ni sang greed, bala nga ginatawag, bala, ang ginimo sang Russia, sa pagpamomba, ti, apektado sila. No? Diskusyonan ta sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil ang kids. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod Okay, sige, balik na sa aton iyang aparatuntunan. 14 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sige, checkero na naton, no? Isahambal ko na gani, makadto kita sa luwasang pungsod. Partikular iya mga kabiran sa may Madrid, Spain. Sa subong iyang aga, no? Sa aton nga mga kabombo. Mangin kaupod naton iya mga kabiran ang aton iya nga bombo correspondent direkta na dito sa Spain. Sikero naton kamusta man ang ila sini nga sitwasyon dito, no? Si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, no? Kung kung ma-recall ninyo si Ma'am Joy from Ukraine na siya eh. No, kamusta man ang iyang relocation, no? Bilang isabla sa mga utod naton nga OFW. Hambal ko na ganit ang mga OFW natin, yung mga kauturan, nagasaludar gid kita sa inyo. Because, de blag, amo ni sila gasakripisyo, gid ni sila yatuod dya. No? Inablang tanan nga sakripisyo, himuon, parang kahit medyo mabulubudlay ang pangabuhi abe dali sa Pilipinas, so nagtinguha ang makakadto sa luwasang pungsod. Para lang makadako-dako iya sang kita, kung mapadala diri sa Pilipinas. No? So, but then unfortunately, may mga bagay nga hindi makontrolar. Hindi mo makontrolar yung mga isip, amo sina. Why man gid kita yan naglaom sina yang ang Russia ya bombaho niya yung Ukraine mo. No? Which is until now. Si Ukrainian President Zelensky iya mga kabiran, nibaruan naton, ti mayara, ganito siya sang surprise appearance sa Grammy. Mayon siya kumanta eh. Diba? Dila man siya nagsugod siya sa baga bala, olo artistaman. Famous. Biyara siya sang appearance iya sa mga kauturan naton. And nag-apilar siya sa aton iya nga mga kabombo sa Grammy stage. No? Nag-apilar siya nga sa iyang appearance ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Grammys sang Lunes ang aga kahapon, oras sa Pilipinas, kag nagpangayo sa iya sini nga suporta para sa iyang pungsod
kag naghingyo sa mga top artists sang industriya nga tabunan ang kalinong nga gintuga or sangyera or rather tabunan ining kagamo blang gintuga sangyera gamit ang music. Gin-deliver ni Zelensky ang iyang pre-tape, gin-tape record niya siya. Hindi siya nga nagkadugid siya. No? Sa recorded nga message, antes ang performance ni John Legend sang kanta nga Free. Kaupod sa Ukrainian singer Micah Newton, musician Susanna Iglidad, kag poet nga si Lyoba Yakimchuk. Suno gani kay Zelensky, ang opposite sang music, amo ang kalinong sang nagkalaguba nga syudad, kag nagkalamatay nga mga tawo. Suno sa iya, ang ila mga musicians ang nagsuksok or nagsuksok sang body armor imbes nga tuxedos. Amo na subo ang sitwasyon. Subo, no? Nagakanta ang mga ining sa mga pilason sa mga ospital, mangin sa hindi makabati sa ila, apang ang music amal niya magapadayon. Ambal niya ginadepensahan ang ila kahilwayan nga mabuhi pagid sila, magpalangga kag maghimo sang sound sa ilang duta, ila nga ginapakigbatuan ang Russia nga nagdala sang makahalangawa nga mga kalinong bangod sa bomba. Ti gani naghingyo ini nga tabunan ang mga ini sang musika. Agod nga mapakigbayan ang istorya sang pungsod. Ti ang appearance ni Zelensky sa biggest night sang music sa Estados Unidos, ang kadungan sa nagapadayon nga pagpangatake sang Russia kung sa din madamo nga mga bangkay ang nadiskubrihan sa mga banwa malapit sa Kiev. Direkta nga ginbasol ni Zelensky ang mga pinuno sang Moscow sa pagtorture kag pagpatay sa sining mga sibilyan. So nagapangayo sila nga sa suporta nga maski pinaagi na lang gid ni nga magluwas lamang sa paghipos kag ginapahayag ng mga Ukrainians ang padayon nga nagahandom nga makapangabuhi sang mahilway. Isa na diri ang balkona sa naapektuhan. Ang isa kautod naton yung FW na relocate siya. Grabe man ang pagtinguha no, ni Ma'am Joy Fernandez Tolentino nga makatransfer sa iban nga pungsod para still sa gihapon bla mapadayon ang pagpangabuhi kag makapadala diri sang bulig especially no para sa pamilya niya man sa Pilipinas. Si Ma'am Joy Fernandez Tolentino yari sa piyak nga linya. Ma'am Joy, maayong aga kag mayong gabi dira sa imo sa may Spain. Ayong aga, Ma'am Ann. Yes, ma'am. Ma'am, kamusta ka muna ka nasubong after almost a month, no? Since nga naghalin ka sa may Ukraine. Medyo matlutawhay na subong may mayo na ang katulugon ko. Nag-start na sa trabaho. Yes. The good news man, ma'am, no? Grabe, kabalugid ko. Ay mo man nga struggle, halin sa naghalin ka sa Ukraine, nga way ka man gani kabalukon, hambal mo, ti bahala na. Kung diin ka ipadpad sang kapalaran, kaya hambal ko na, isa ka sa naapektuhan, sining kinagamo subong sa Ukraine, nga gintuga sang Russia, Ma'am Joy? Ay, oo, wala, Ma'am Ann. Grabe nga, tiog-tiog ang nadangatan namon mga 3 kami kaadlaw sa train. Panglalakaton, makalabot lang kung sa diin nga mas matawhay kag maano kami kumbaga dyan na lang gid kami makastay din na kami. Pilaman ka pungsod ang nalakbayan namon. Kag pilaman ka adlaw nga gutom-gutom. Ahay. Do ka nami man tani bala mga do nakalagaw ka lang imo, do turista ka nakalagaw sa kapungsuran, pero syempre kabalugid kita kung anong kabudlayan because sang sining relocation nga wala man gani ka mo mag-expect nga makahalin ka mo sa Ukraine, Ma'am Joy. Oo, wala mo kay isang last mo to nga ano sa akon, di ba, nag-pulse alarm nga nagdalagan kami sa my basement, remember? Oo. Tapos pagkadason nga adlaw nag-decide. Kay ginambalan ako sang tigula nga Joy, lakat ka na, halin ka na dire kay meet ka sang pamilya mo.
Siling niya. Tapos mga 2 days naglakat na ako. Before nakalabot ako sa Hungary, ma'am, nakalampas ako sa Hungary mga 1 night. Tapos nakaabot ako sa Austria. Kag ginpalokpan ang dito banda sa amon. Ahay, grabe no. So at least, maski amo ni ma'am nga do, kumbaga bla nabudlayan ka sa pagpangita liwat sa trabaho, pero mas okay na lang gidya nga mas assured ang imo safety kumpara sa pabilin ka didto kay ongoing pagyang kinagamo didto subong, Ma'am Joy. Yes, ma'am. Nag-text ang amo ko nga by May, medyo okay na ay subong dito pwede ka na makakadto sa mo sa city kay kumbaga nag-ceasefire na sila kay di ba may kagamo sa another iba nga pungsod. So nag-ceasefire sila dito so makasulod ka pa sa city sang Ukraine kag makaano ka pa sa mga dito yung ang mga balay dito ang balay sang amo ko bisitahan pa nila kag nagpauli naman liwat kag naglakat na naman liwat. Oo. Pero ma'am, do wala gid sila sa gyapon sang peace of mind, no? Do ara pa gid ang pagpanago? Yes, ma'am. Nagapanago magyapon sa pero ang sirens medyo hindi na last time to iba, di ba? Mga within 1 hour, 30 minutes mga mo sila panago na kamo pero subong ba sa isa ka adlaw ka isa ka lang magsirin sila tapos amo lang na kay ang siling sa ngamo ko by May pwede na kuno sila makapauli or May or June pwede na. Oo. So hopefully ma'am no nga magsigi-sige lang kay ang Ukrainian President gani no may ara siya appearance sa Grammys nga hambal niya, grabe man tong kalinong, pero kalinong tuga na sang gyera kay tungod sa pagpumomba, damo buildings nga nagkalaguba, madamo bangkay nga mga nagkalasapuan. So, grabe ka budlay ang sitwasyon, Ma'am Joy? Yes, ma'am. Kapin to, kinahanglan ko man to pakatuan ang ako to nga balay kay ang ako to nga rabbit siguro nagkapinamaho na to sa sulod. Oo. So anong plan? Kundi subong ma'am, presently yara ka subong sa Spain, correct? Yes. Oo. So nakatrabaho ka na dira? Ari na ako di sa nagpa-permanent na ako diri sa isa ka Hispania, isa ka pamilya. Oo. Ari, kay before nagapanglalakaton kami, sige na ako nga pang pa-interview para pag-abot diri. Pwede na ako dason maka-start na trabaho. Timayo man gani ma'am, no? Kay after almost a month, nakakita ka sang trabaho. Gani man, pero kabudlay man ang namon. Pero subong naman ako, start na naman sa panibago, kabudlay. Oo. Lain-lain. Kamusta naman Daya? Compared sa, may plano ka pa nga magbalik sa Ukraine? Hindi na. Hindi na. May nervyos na ako. Mga gamit ko, ipakuha ko lang sa mga kapwa ko Pilipino dito. Ang balay mo nga gintiniran, ano to siya ma'am? Upahan mo? Rentahan? Ang iya na siya sang amo ko nga ginrentahan para sa akon. Kaya rin mag-isa ko ng yabi, ang bagin ginhatag ko sa kaupod namon nga dito, ginpapadala ko lang pabuksan kag papakuha ang mga gamit ko. Pag ihatag sa amo ko ang susi. Okay. So, ang mga bilin dito, nga mga Filipinos, ma'am, kamusta sila? Okay man to sila, ma'am, Ann. Wala man to problema. Still si Kuya Marcel, ara man sila gihapon sa city, pa na siya ha. Kumbaga, hindi lang sila makahalin, dira lang gidyapon sila sa sulod. Ilang nga panimalay. Kaya ang city, gidya mismo, wala natandog. Wala siya natandog. Kumbaga, sa out of the city lang siya. Kumbaga, kung barangay sang cave, dira lang mismo ang ginpangbumbahan palibot. Pero sa Kiev itself, mismo, wala. Wala gid siya. Ang palibot Wala. siya lang, ang mga tupad niya lang.
Oo, mga tupad, mga barangay, kumbaga, muna naging palukpan nila. Kumbaga sa aton, diri bala ma'am, ang poblasyon, ang sentro, wala iging tandog. Pero mga utupad dyan lang bulo barangay. Yes, oo, ang muna ginhimo nila. Kaya ay balaan mo, ara, gidya si Zelensky, gid sa cave mismo. Oo. Hindi nila matandog. Okay. So kabay pa ma'am no kay ano ni gani nga mabalik lang gid sa normal. Anyway, ikaw ma-move on ka na gid ara ka na sa Spain. So anong plastada dira ma'am? Kumbaga do tourist visa or something, paano na ma'am ang inyo stay dira? Kay pag-abot namon diri nag-report kami sa embahada. Okay. Nagpakita kami kay Ambassador Louvillier kag ang consul kag ang tanan-tanan diri nagpapakita kami kag nag-fill up kami sang form. Pero naghatag man sila ang embassy naghatag sila sang kumbaga naghatag man sila sang kwarta para sa pang financial namon. Kanami man no. Nga yan sang labor naghatag man sila, ang embassy naghatag man sila. So wala man kami problema pang daily needs namon. Tapos apply kami diri asylum, nag-report kami diri sa Red Cross sa iya mismo sang Madrid. So kung mag-apply ka asylum, pwede kaya ka stay until when ma'am? Until 3 years. 3 years. Okay. 3 years then mag-file ka ng residence permit. So why na duro restrictions dira or something sa Spain ma'am, subong? Wala amo lang na asylum tapos mag-file ka sa residence permit within 3 years ka na. Tapos makastay ka na di longer. Okay, oo. Kaya amo man ang ginhambal sang ni Ambassador Louvillier sa amon mo in advice. Pila ka mo ka Filipinos ma'am nga halin gid sa Ukraine nga nakipag sa palaran gid ya? Diri sa Spain lang kami, 3. Mga 5 lang kami nga bilog ang nakalabot diri sa Spain. Pero mostly, dito sila sa Italy kag Germany. Damo sila sa Germany, tapos kag Italy. Dito sila tanan, ma'am, nagbulululag na kami. Nga Spain ang ginpili nyo ma'am, nga 3? Ay, wala. Nagsakay lang kami sa train. Nagsakay kami sa train, kay ang train balan, free lang. Pakita mo lang ang working permit mo nga halin ka sa Ukraine. Wala ka na bayad sa train basta bilog nga Europa. Makalibot ka. Kaya nakalabot kami France, nagstay kami sa France one night, so hindi kami ma-okihan dito kay ang kabudlay mag-processing sang documents dito. Mag-TNT ang labas namon. So nagdiretso naman kami, hindi sa Switzerland, hindi kami pwede sa Switzerland. Nagkadto kami sa may France, tapos hindi man kami pwede dito. So nagdiretso naman kami sa Barcelona. Kaya ang Barcelona daw tondo siya. Hindi ko kay may trauma pa ko gihapon sa mga sang mga linupok. Nga, ano yung ma'am sa Barcelona, ma'am? Kaya ang Barcelona, do more sila sa do tundo, bala mo damo nga mga makita mo sa kilid-kilid daw damo nga nagapangayo-ngayo. Daw mga hubog, mga amo na bala makita. Oo. Hindi feel basi kun dito ko matruma kag buang ka ba? Di amo na pagkaaga naman bakwit naman kami pakadto diri sa Madrid na. Tapos so dira sa Madrid mas okay. Mas okay siya kay more on damo-damo di mga Pilipino. Ari kami di baga kumbaga si isa ka barangay puro Pilipino. Ay tuod. So kanami lang no. At least do ka feeling mo do ka sa Pilipinas ka ban kay makikita ka Pinoy. Oo, damo din tapos hindi ka ma-homesick kay more sa mga Pilipino nga Saturday, Sunday mabanding mo sila. Dito ka namin Ma'am Joy no, hearing your story nga hambal ko kamustahon ta bala si Ma'am Joy kay almost a month na halin sa paghalin niya. So we're somehow no nalipay man kami nga at least apektado ka sa natabo sa Ukraine pero ari ka na sa Spain no.
nakakita ka na trabaho. And lastly, ma'am, nga asa gihapon nga ginpili mo nga makipagsapalaran kung sa Tagalog pa, meaning kadto ka sa magambol ka, makadto ka sa iban nga mga kapungsuran rather than mapauli sa Pilipinas, Ma'am Joy. Kay pila ka bilog ang estudyante ko sa kolehiyo, tapos magpauli ako sa Pilipinas, kilalang ma-income. Wala ako masyado income, dira, tiyanggi-tiyanggi, hindi makasustener. Plus, ang ihatag sang i-repatriate kami, pero pila lang ihatag, mga 20,000 ang ihatag sa amon. So, hindi bastante. Likewise nga, maka-transfer ka sa iba nga pungsod, at least maka-start ka na naman. Mas maayo pa nga, kumbaga ang kita mo more than sa magpuli ako sa Pilipinas. Grabe. Still ang bottom line sakripisyo para sa pamilya. Sakripisyo. Yeah. Yes, No. basta magpangamuyo lang sang himpit. Oo. Grabe, Ma'am Joy, no? Gin-bless, gid ka mo nga at least kakita ka sang trabaho. How about, ma'am, ado ko na lang before takabuyan, ang compensation mo, kumparar mo sa Ukraine, kag dira sa Spain, sa sweldohanay niya, ma'am, do okay lang? Mas dako dire kay balaan Okay. mo ang dire balaan sa Spain, may ang once nga makasulod ka na sa amo mo, may SSS ka, tapos may kumbaga may paga nga ginatawag every 6 months, may ginahatag sila nga ano say mo nga sweldo, kumbaga katunga or isa ka sweldohanay every 6 months. So mas manami pa diri sa may Spain kontra dito sa Ukraine. Kaya sa Ukraine, free matuod ang balay mo, free ang food allowance mo, pero amo lang na Okay. Sige. Sige, Ma'am Joy, salamat kida for sharing sang imo sa nga istorya, no, sa amon diri subungaga sa Bombo Radio. Salamat gid, ma'am. God bless you. God bless you, Ma'am Ann. Okay, sige. There you have it. Si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, isa sa mga Bombo correspondent naton from Ukraine, sa iyari na siya subong sa Madrid, Spain. Iyari na mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning! Sige, balik-balikan ang Bombo Radio Rojas. Liwato naton, Bear. Welcome and good morning, Rojas. Okay. Sige. Western Visayas sa mga balita manamon diri Bombo Lindsay kahapon, no. Patay gini ang isa ka hinablos matapos nga ginbuno sang iya ka ugalingon nga tiyo sa bahin sang sitio ni Barangay Kulasi, Rojas City. Sa nakuha naton nga information sa sining suspitsado ay suno siya kay may ara sila nga daan na Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga daan nga hiligot anon ay ginunahan niya na ining biktima kay paglabay ato suno sa iya sa nga nagkadtoy ni kuntani sa balay sang iya bata. Nalabayan niya to ay hinablos ni sa tricycle ining si Rodjen Villanueva nga nagawakal, no, nga malain bala siya pamatian gini ging ano yan niya nagakadto sa balay singa bata man sa may Kulasi pag kumuha sa sang kitchen knife, no, kagagin ayad binalikan niya to ay hinablos nga nagapungko sa may tricycle, kagagin ayad ya ini kabuno Bombo Lindsay. Gindala pa ining biktima sa bahin sa Ross Memorial Provincial Hospital apang gin-deklarar ini nga dead on arrival bangod sining patal nga mga pilas nga iya na angkon. Samtang ining sospetsado naman matapos nga nakomiter ang krimen ay desidido man niya magsungka gani nagpauli ini siya dito sa bahin sa Barangay Lanot kaga naabdan ini siya sang kapitan man sa abong barangay kaga ginupdan gani nga mag-surrender dito sa bahin sa Camp Apil o sa Capiz Police Provincial Office kaga gin-assisteran ini siya agud madala diri sa bahin sa Rojas Component City Police Station. Suno pa sini sa tiyo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, why gid siya na ginulsol sa pagpatay sining iya hinablos, no, kaya amo ni ganiya depensa nga kaysa siya pa ang unahan nga o kuno siya pa ang pagapatsyon ay ginunahan niya na iniya. Kay para hindi na siya mapatay, kaga batunon niya nang siniya kung ano man niya ang kaso nga igapasaka batok sa iya. Sa tugang paginamon ng mga balita diri man sa amon sining
syudad o kung nasa probinsya sang Capiz sa Bombolinsi, Bombo Radio, Western Visayas ay may araman kahapon niya sang lima ka mga or kagabi sang lima ka mga nagkaladakpan nga nagapatigayon sang sang illegal nga droga sa bahin sang Sitio Railway, Barangay Punta Tabok, Rojas City. Actually, kasahan ini sila Bombolinsi, Bombo Radio, Western Visayas sang by bus operation sa makatapos sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA diri sa may probinsya sang Capiz kaupod ang Station Drug Enforcement Team sa Rojas City PNP kagang subject person kuntani diri amo ining siya Marlon Bergantinos nga kilala gani nga tulak gidya sa ila sini nga barangay kag diri sa may syudad sang Rojas, Bombolinsi, Bombo Radio, Western Visayas. Ay nakapalagyo ining si Bergantinos pero may ara sang lima ka mga nagkaladakpan nga ato dito mismo sa balay sini ni Bergantinos kagang mga itsura pa sini nila ay bag-o lang gidya suyop sang illegal nga droga. So, may isa diri no kalabanan diri ang apat diri lunsay taga syudad sang Rojas pero ining isa hot nga ining siya Dayhan Ilyong babaye ang residente sang Barangay Butungon, Estancia, Iloilo. Nakuha sini sila posisyon ang 18 tanang kasasye isang ginapahayag shabu 1,500 pesos nga by bus money kaga ining drug paraphernalias kaparehas sa lighter kaga aluminum foil Bombolinsi, Bombo Radio, Western Visayas. Nakaparatubang sila sa nga kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kaga sa karon nato ini sila sa may crime lab sa may Iloilo sa pagpatigayon sa drug test ini sa ila antes sila gibalik diri sa Rojas Component City Police Station tagapasakaan gani dayon sang nagakaigo man nga panumbungon. Sa dugang panamon diri nga balita diri man sa amon sining probinsya ang warrant of arrest sining suspetsado nga nagluthang patay sa mag-asawa tublaanay nga nabaro sa may bahin sang Barangay Hipuna, Banwa sang Pontevedra ang napapanaog na. Kaga sa karon may mga tikang na nga ginahimo nga aton sining Pontevedra PNP man diri sa Capiz agud nga madakop ining si Sultan Oquendo kon si Restituto Oquendo Jr. nga amo gini siya ang ginatudlo nga responsable sa pagpatay sa mag-asawa nga Noli Caguara Navarro sa nga tinalikdan nga Hunyo 9 sang nagligad nga tuig Bombolinsi, Bombo Radio, Western Visayas. Mga ginabantayan ini sa nga mga kauturan naton diri sa probinsya sang Capiz kuna sano gini madakpan kaga mahatagan diyan isang hustisya ining magasawa kaga suno sa hepe sa nga Pontevedra MPS o kung na Municipal Police Station nga si Police Major Cyril Ponzalan may mga information na sila nga may masipletan dira si Sultan Oquendo nga nagapulo pa uli sa may Hipuna. So ikaduwa na nila gin-attempt kay sang January ni napapanaog ang warrant. Kaduwa na nila nga gin-attempt nga dakpon ining si Oquendo apang madanlog no. So nagapangayo man ni isang kooperasyon sa mga pumuluyo nga kung may ara sa nga pagkakita abi nila kung makita na nila ining si Sultan Oquendo gilayon nga ipabalo sa ila agud nga madakop kag mahatagan na gani isang hustisya ining mag-asawa nga Navarro mga kabombo. So far amo man na mga natipo namon nga balita diri sa pagpangalagad diri sa bugos nga probinsya sang Capiz kag sa nagaysanon nga syudad ang syudad sang Rojas. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Welcome kid kag maayong aga sa imo Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ti effective today, ti ara na kay na may 12 midnight na nag-ilis na ang presyo sa gatong diri sa amon sa mga gasoline stations diri sa may syudad sa Bacolod kag iban karon 6 AM no. Kaina sa pag-ilis ni effective may ang diesel na 69 pesos and 43 centavos, ang silver
67 pesos and 55 centavos. Ang platinum, 68 pesos and 30 centavos, no? So, kay na sa interview gani namon sa mga pilani sa mga gasoline stations ang ginahambal kahapon, iba naton yung mga namon diri nga mga kauturan, why na nagpatughong kay hulaton na lang subong, although jutay man lang ang ginbuhin, no? Almost ang sa gasolina gani pila man lang Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, 1 peso and 85 centavos na nabuhin sa diesel and 2 pesos and 30 centavos na buhin iya sa gasolina. Pero iba naton nga mga namon diri nga mga kauturan, karon pa ko na patugong kay kapon do medyo laka-laka nagpatugong sa mga gasoline stations. Kag subong man sa dugang panamon diri nga mga balita diya sa amon sa may syudad sa Bacolod sa performance naman sa Bacolod City Police Office. Upod na dira ang PDEA sa kabug-usan nga bulan sang Marso from March 1 to 31, mga 70 tanan ka mga drug personalities ang naaresto diri sa may syudad sa Bacolod. Sa 70 sina ang balor na sa illegal nga droga nga nakumpiskar 5.3 million pesos suno iya sa confirmation ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, ang syudad sang Bacolod paidalom sa yellow sa alert yellow alert or ginahambal nga mayara sang intense political rivalry suno iya sa COMELEC, no? Nga assessment niya sang regional office. Supposedly, sunod to sa interview namon kay Attorney Revo Sorbito, ang amon rin nga Bacolod COMELEC head. Hambal niya, ang syudad sang Bacolod sa iyayati generally peaceful. Pero ang assessment niya sang region is mayara gid sang intense political rivalry. Kay balo naman kita subong Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas nga ang nagapapili diriya sa pagkaalkalde ang incumbent mayor si Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia kag ang iya nga challenger si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez nga isa man ka bilyonaryo, no? Tiamo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Damo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay ang mga nagapaunama namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo, no, kag bilog nga probinsya sa Aklan. Ti kagapon na interview namon ang Police Regional Office 6 spokesperson kay Lieutenant Colonel Arnel Solis nga siling niya, no, nga may ara nga 44 ka mga banwa kag syudad diri sa bilog nga Western Visayas ang na-classify bilang election areas of concern. So ang kwandira, no, ang sa idalom sang red category, 5 ang nalakip sa listahan kag samtang 4 naman sa yellow category kag 35 ang nailakip sa color orange category. Lakip ang banwa sang Libakaw diri sa amon sa Aklan nga sa idalom sa areas of immediate concern. Kibahan sa color orange category bangod sa nilista nga palag, no? Kag presensya alin sa mga armado nga grupo kag ginapathag ni Sir Solis nga may mga parameters nga ginasundan sa pag-classify sa isa ka lugar, no? Kag siling niya nga matapos nung natabo nga engkwentro sa may barangay Dalagsaan, Manwasang Libakaw sa naligad tong Abril 1 muna, no, nga ginpedalom na sa orange category kag ginlakip sa ginatawag areas of immediate concern ang ilang banwa kay amo to may napatay, no, nga isa ka babaeng rebelding grupo matapos nga nagbato sa aton nga mga militar. Nakadepende ina, no, sa desisyon sang Regional Joint Control Center kung magapabilin sa color orange o kung igapasaka sa yellow ang Aklan bangod sa amoto nga natabo. Kag sa mondogang pagidiri nga mga balita, wala na sang kabuhi sang masapuan ang isa ka 24 anyos nga lalaki, no, ni matapos nga magbigti patay sa sulod sang iyang kwarto dito sa may Barangay Dumga, Banwa sang Makato. Ang biktima tumandok sa Banwa sang Libakaw apang presente nga nag-star
sa balay no sang iya nga tiya dito sa lugar kag ginapayag sang investigador to sang Makato PNP kay Police Staff Sergeant Padasas nga matapos sila nga nakabaton sang tawag sa isa ka concerned citizen demo to nag-responde sila kag pag-usisa nila to sa lugar nakakita na gid nila nga wala na no ang biktima kag sa pag-usisa nila nga nakakwanto na naggamit to sang higot no or kalat ini nga biktima sa pag bigti no kag based sa mga pag-usisa man nila to nga sang Abril 2 masami nga daw nagakulong isa lahanon sa munang kwartong biktima kag base may mga ara no nga madalom gid nga problema motong nangin rason agin utas niya ang iya nga kabuhi Bombo Radio Western Visayas. Di kumbinsido man ang pamilya no, nga wala sang foul play nga natabo sa pagkamatay sang ina nga 24 anyos nga soltero. Amala ni so far anay mga nagpo naman namon nga mga balita diri sa Banwa sang Kalibo, bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita ginkasubo diri sa mga PUV drivers, ka mga operators, ang ining temporaryo nga pag-suspend sa LTFRB sa distribution sa fuel subsidy. Inibangod sa election public spending ban. Kaya ang election spending ban nganin ang inepektibo ni sa nagligad nga Marso 25 kag ti magadugay sa Mayo 8, 2022. Di sa pagpahayag dari gani sa presidente sang Iklahoda nga si Mr. Raimundo Boyet Parcon nga ti ginabata 15% pa lang sa mga operators ng mga drivers sa syudad ang wala pa nakabaton sang ilatag sa mga fuel subsidy. Sa pihak nga bahin diri sa may probinsya sang Iloilo bangod nga tinag-appeal diri ang mga poultry owners kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga ipatigayonon ang ining total ban sa mga poultry products. However, nagapang-alang-alang dari ang amon mga gobernador bangod nga tidako ining mangin impact ya sa ekonomiya sang probinsya sang Iloilo. Especially nga sa Subong nagamat-amat pa lang ya bag-o pa lang nakabangon ang mga negosyo dari sa maya probinsya sang Iloilo. Dito hindi pag hindi niya mahisayran, mahatagan or maaprubahan ang ining appeal sang mga poultry owners. Kag may ara man sa patigayonon nga pag sinapol sa may bahin sa Department of Trade and Industry o kon DTI kag sa Department of Agriculture mangin sang Iloilo Provincial Veterinary Office agod nga mahisugtan maistoryahan ang tuhoy sa sining impact nga mahatag in kaso nga patigayonon ang total ban sang mga poultry products. Sa iban pagit nga balita, mga dugang nga balita, kagutom dari kag kautangano ang nagpabudlay sa sitwasyon sa masobra 15 ka mga electricians bangod nga wala sila sa gihapon nakabaton sang sweldo sa sulod sang halos 2 na ya ka bulan. Ang ilan ring kontraktor amo ang 13th CBC o Connectivity Builders Corporation. Kaya ang ining mga tawo nga ini nga mga trabahador nga nangita gani sila sang trabaho agod nga ti makakwarta pero ang resulta galaya mas mabudlayan pagid sila kung ginhold man toya sang Mega World ang ilang billing tani sila na lang ni follow up ang 13th CBC hindi nga pabudlayan pagid nila ang ilaya nga trabahador. Di pasalig dari sa ila sang 13th CBC nga mga wala huya next week kuno naman sila matambong sa pagsinapol. Kaupo dring dole nga dapat kuntani kahapon nga adlaw. Di mga tawo nga halin pa inis na nagkalain-lain nga mga banwa ng utang paganing ang iban sa plete para nga ti makakadto dari galing kiti wala sa gyapon na tigayon ang meeting nila kahapon. Tig-aulo ning kontraktor nila pero ang main branch kuno sini sa 13th CBC o Connectivity Builders Corporation ara dira gali Bomboan sa may Bacolod. Ay tuod ka, Bombo Lindsay, ay nano man ay pagkaimtang ang mga trabahador ya ang naapektuhan. Sinatsakto na kung may problema sila ya sa ila gitugin kontratahan ang inang Mega World.
At tubangon na nila, ya importante salbaron nila ning mga tao kay obligasyon na nila nga ginatawag mo bombolinse gin pangabudlayan ni sa mga tao tapos ila na naiyahit suhon to nga problema importante masalbar nila ning mga tao disdalo mo kay pangabuhi naman na sila gapalangutang na tanan amo pa nga dan sa kapigado sang sitwasyon do katinunto ha bombolinse. Amo ganit, inobrahan sang tao, swelduhan dapat sang insakto. Hindi nga inobrahan sang tao, ano na lang niya, thank you. Sige lang, alang na ginahakon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Okay. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Wala naman kita mga kabila namin nabilin nga tiyempo, no? Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio